Yeah, D Silent Bacolod Beat Lyrical Production, BBL Music, Alihis Movement. Kadugayon sa aton niya pagugdan ay duwa sa aton relasyon. Wala sang adlaw mawala mo ko ginapangirit, wala sang may makapareha sang imo nga kaswit. Araba lang nagalakat sa dalan kagaholdingan samtang ginapalakpakan ta sang aton mga fans. Kapag abot sa ton tambayan nimo ko haluk-halukan mga balas ko sa lawas imo nga ginatrapuhan. Ag sa isa ka adlaw nakibut lang ko kung away ka na nagapabatya gano bala ang problema. Ang ako niya mga tekstoy mo na gina-replyan, way ka na sa akon gatawag boy mo na ko ginachatan. Ano bala ang rason? Siguro may iban ka na nga mas labaw sa akon rason nga way ka na sa akon gana. Wala oras nga wala gatulog di ang akon luha. Wala oras nga wala kaginapaminsan palangga. Sarap pamin sarong ko na lang makita ang mga inagyanda. Kinaulan ko bala nga batunon nga sa akon wala ka na. Sabi ko basta na sa katapusan ng updan ay takag maupod ko basta na nga mawadan ko ginawa. Pero palpagali ang plano ko sa ton relasyon. Paano ko pa ipadayon ang aton mga handom kung sa paminsaron ko na lang makita ang tanan-tanan niya mga natabo nga kalipayan sang ikaw ang ako niya upod. Ano ba lang ginimo ko nga malain para lang nga paantuson mo ko sa kasakit nga halos di ko makayanan. Luha ko nga gatinubod daw ay nasang katapusan mga inagenta nakatatak sa paminsaron. Pilit ko kalimtan ka nga nagabalik di hapon ng mga kakapon nga nagatagsakon sang rason kung paano ko nga kayuhon batasan ko kang sarangon. Mga problema galabay diri sa ako niya kabuhi. So kung nga wala ka na ang ginabatya ko hapdi sa paminsaron ko na lang makita ang mga inagyanda. Kinaulan ko bala nga batunon nga sa akon wala ka na. Gusto ta ka nga halukan kag siyempre hakuson. Gusto ta ka nga kapyutan galing paano ko himuhon kaya ra ka sa iban. Kagway ka na sa akon ginbayaan mo lang ko nga way man sang rason. Mista nagid ka kung kabalo ka lang. Miss ko na mga ngirit mo nga nagapamagaan sang akon balatyagon. Kung mayara ko problema gahatag sa akon kusog. Kung kapangaluyatan ni nagprangka ka sa akon, nagdiskas ako, naglaylutan ni nagambal ka sa akon. Kung gusto mo sang espasyo pero bisan na muna wala ta ka ginabaso sa mga ginhimo mo. Kag wala ko naginulsol nga ikaw gipili ko warin lang ko di para simo. Handa nga batunon ka kung balikan mo ko tani madumduman mo pa ang aton nga mga kagapon. Tani mapadayon pa ang nautod ta nga relasyon. Sa paminsaron ko na lang